Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Iloy ni Miss Universe 2020 Rabia Mateo, ginsaysay ang ilang mga eksperyensya. During that time, tanaw kami sa place ng miga ni Rabia, ni si Meggy Bactan. Dito kami tanaw sa TV nila, kay dako to TV nila. Nung gindeclare na si Rabia ang Miss Universe, happy-happy good siyempre ang mother. Kag-happy-happy man ang mga friends na gindeclare si Rabia. Nagatulumbo kami sa declare sa iya. Everybody's happy. Si Rabia, bata pa na siya, arisgada din na saya. Helpful na siya kasi nung duwa lang na sila magulutod, nung gamay pa lang sila, nga may baby pa ako, siya ang nagabulig sa akin. Kung anong gusto niya, ginahimo niya, with my guidance lang. Achiever siya si Rabia. Na kung kayo sabis ka nahirapan na siya sa mga trabaho niya, tapos nag-ina. Ang ma-advise ko sa bata ko, una sa tanan, magadigid siya, na kag mag-anugid siya, pangayoon niya kay God kid, na tagaan din siya sa strength, protectionan siya, lalo na sa mga panahon subong, may mga COVID, nag-take risk siya dito sa Manila, sa mga training niya, na mga digid siya for protection. Focus lang siya sa goals na para makuha natin ang international crown for the Philippines. Ang walang na positive lang, bato, kumbaga sa Ilonggo, bato lang. Pag-join ni Rabia sa Miss Universe, nung nagdaog na siya as Miss Iloilo, siyempre COVID time ato, nag-lockdown kita, everybody nagapanago, tapos ang damong sang uncertainties, nga hindi natin balaan kung makuntin ko what comes next. Pero si Rabia, nagagwa siya, naga-makeup, sabi ko, nagagwa siya, naga-makeup siya, nga mahatag sa pagkaon, mahatag sa mga bata dito sa ginakadtuan niya sa program ng feed and reading program niya, sa mga frontliners. Damo siya activities. Kung kaisa, ginaisip ko, ano yung bata ko, nag-wishful thinking. Kaya hindi natin balaan kung makuntin yung MUP, kung anong life mo may ara kita. Pero si Rabia, during that time, wala lang niya. Nag-make up, lakat siya. Pero may kaupod man siya, ginaanhan man siya, may provided man sa mga friends niya, mga salakyan, kung din sila makadto. So, nag-giveaway ako. Giveaway ako sa iya. As long na permi siya may mask, nagasunod siya sa mga dapat lang himuon na may COVID that time. Hasta subong na social distancing siya, pag nag-alcohol din. Pag abot niya, madamot na siya balita sa akon, sa mga activities niya outside. Sa mga interview niya, mabatian mo sa niya, gusto niya mag-medicine. Kasi may doctor ang father niya. Nung naghiwalay kami ng father niya,
makuha na sang USMLE niya sa state. So, to short the story, gusto niya, ma-doktor din siya, parang model niya. Pero, gusto ko rin. Kasi, di ba, being a doctor, marami kang matutulungan. Ang mga criticism, part siguro ina sa contest, na may manalo, may matalo. Basta sa akin lang, count her blessings. Saka, live it, hindi lang siya masyado magpa-apekto. Mas importante, mas masaya siya subong. May winner siya na nagtag siya sa crown for Iloilo City man. State representative siya mo. At maging happy siya. Dapat happy kita. Na. Ang message ko sa mga mother nga may mga bata na mga dalaga, ni Ged, kaysa ako, ng mga bata ko, ginapangadian ko gida sila. Kag, suportahan nyo ang mga bata nyo, palang doon ni Ged, pakaunin nyo sa oras, na kag atipanan ninyo ang mga bayo sa inyong mga bata. Kaya ako, kasi ordinary mother man lang ako, kung anong kailangan nila, although kung kaysa may kabudlayan din man sa mga finances, agyan ko nga nakipagluoy ako, nag-aasa ko sa mga help para ihatag ko sa mga bataan ko. Very open ako sila nga masolve ang mga problems nila. Kag kung may mali man, kung may makita ka man mali, i-advise mo dayon with love. Dapat ang nasa bata. Tapos kung may mga dreams sila, continue lang. May mga problems na nag-aabot sa pangabuhi, so dapat fight ka lang. Maging fighter ka lang. Nga, mo ang mga bata mo nga go on lang, makalusot din ang mga kabataan mo. Kasi ang dreams nila, ang dreams mo, it goes with their dreams too. And sa mga contest, mga ginagasali ang mga kabataan, it's okay kung ma-defeat ka, it's okay to feel sad, but don't feel mad. Kasi if you feel mad, marami kang masasaktan na tao. May tendency ka either ang self mo, masaktan mo, o masaktan ng ibang tao. Pero kung if you feel sad, after that, may makita ka ng mga bagay na ikakasaya mo, madula na lang, natural. Ang boyfriend niya, high school pa na sila, dugay na lang sila. Siyempre, si Neil, palangga man siya. And I know si Neil naman, mabuot na tayo. Pag, amo nang ginambal ko kay Rudia, kung sino mabuot sa imo, kung sino ko palangga sa imo, palangga ko naman. Di ba la? May good day mga nagpalangga sa bata mo, tapos isuway mo, though hindi naman nakatao, di ba la? So, it's very natural kasi dalaga naman siya, binata na naman. Isa rin kakagustuhan naman sila. Ang importante lang, as of now, mabalaan nila ang limitations na nanay nila, kaya may mga obligations nila na dapat tapusin. So, who knows, after sa mga dreams nila, sila magpatuluyan. Pero, may mga changes man ang life. So, as of now, in love sila, wala kitang magawa niyan. Life niya eh. Ako lang kasi hindi ako yung stick to kagad niya kay hindi. Kasi mga professionals naman sila. Good people naman sila. Gusto ko, ang mensahe ko lang sa bata ko, amo na, permi na adlaw-adlaw kay ang among communication ko kaisa, hindi na katulad yung na frequent, nag-message lang ko sa iya tanan nga mga verses nga mga ano ang ma-uplift ang iya nga spirit ginasend ko yan tanan ng
tanan nga mga messages na gusto kong ihambal, ginasend ko lang sa iya nga sa messenger. Tapos kung may time siya, ano inang mabasahan niya. Nag-opo, mama mo lang siya sa akin. Yes, mama. Na, gusto ko mga digid siya kay ilain kung ang gadget ang sa iya, malid sa iya. Gusto ko maging mabuot siya sa mga tao nga mabuot man sa iya in return. Si Rabia, I trust her. Saka, mabait na bata si Rabia. Yun lang, mabait na bata si Rabia. Mabait sa amin, siyempre, kita nga tao, may mga sumbong man kita. Pero as a person, mabuot na bata si Rabia. Siya ganing nag-help sa akin sa pagka-eskwela, sa manghod niya. Nga, kung anong ihambal mo sa iya, hindi sa may katigasan man sa ulo, pero kung anong ihambal mo sa iya, gapati man siya. Abyan ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo, ginsaysay ang dedikasyon ni Mateo agud makatapos sa pagtuon. Antes nakuha ni Rabia ang corona bilang Miss Universe Philippines 2020, madamo inisang inagyan nga mga pagtilaw sa kabuhi. Nagapamatuod diri amo ang iya abyan nga si Nelly Salido. Ginsaysay ni Nelly samtang naga-eskwela bilang physical therapist, nagatrabaho man si Rabia agud masuportahan ang kaugalingon kag pamilya. Nag-aaral siya, tapos nagtatrabaho siya. Kami nga nagtatrabaho, nahihirapan kami kasi hindi lang isang trabaho sa isang araw yung ginagawa namin eh. Tapos, how much more pa kaya si Rabia na nagtatrabaho ng ilang beses sa isang araw, tapos nag-aaral pa. Kaya alam ko talaga na dinidedicate niya talaga sa family niya yung ginagawa ni Mami. So, mahirap po yun sa isang breadwinner ba, like Rabia. Gani, isa siya sa mga proud sa kadalagaan ni Mateo. Saksi siya kung paano nagpangabudlay ang beauty queen agud makatapos ng pagtuon. Matapos makoronahan, magapanghanda naman si Rabia sa pagsabak sa training bilang preparasyon sa Miss Universe 2020 pageant. Mensahe ni Salido kay Rabia. Every time na sasabak siya sa kung ano man yung gusto niyang gawin sa buhay, maging strong na lang siya, and then dapat laging positibo sa buhay kasi hindi naman lahat ng tao mapiplease nating magustuhan tayo eh. Yung importante lang naman po, alam natin sa sarili natin na wala tayong ginagawang masama, na alam natin or mas kilala natin yung self natin na kung ano lang yung ginagawa natin is yun yung mag-focus lang tayo doon, and then huwag kalimutan na mag-pray palagi, and isa sa lahat is pag sa family kasi yung reason lahat ng mga gusto mong gawin sa buhay is wala namang talagang imposible kasi isa yun sa malaking tulong para sa atin na mga anak na pag nag-dream tayo is nandyan palagi yung family natin or para sa pamilya natin na. Si Rabia ang licensed physical therapist kag nagatrabaho sadto bilang lecturer sa isa ka review center antes nagpasakop sa beauty pageant. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mga sementeryo sa Iloilo City ang sarado sa publiko sugod subong adlaw tubtob sa Nobyembre 4. Ini ang sitwasyon sa Molo Catholic Cemetery kay nasang aga. Nakakandado ang gate kag may nagabantay nga pulis. Sugod subong adlaw, Oktubre 29, sarado anay sa publiko ang mga sementeryo sa Iloilo City. Ini bilang pagsunod sa regulasyon nga gimpagwa sang Interagency Task Force may kaangtanan sa pag-obserba sang pista minatay. Sang damlag lang, nagpagwa man sang executive order ang alkalde nga nagalimita sa 3 kadlaw ang haya sa mga may minatay. Apang may mga isyu nga nakalabot sa iya. Stress out naton diri hasta ang mga permits para sa burial. Para nga buligan naton, we will bypass all the other requirements para nga mapasunod naton nga legalize naton ang tanan nga lubong sa 3 kadlaw. Ginpatawag na sang alkalde ang mga tiglawasang simbahan nga may ginadumala nga mga patio kalakipman ang mga representante sang private memorial cemeteries agud istoryahan ang dugang nga mga guideline. Ginklaro sang alkalde may mga exemption nga ginapatuman angot sa pagpalubong. May ginatugtan kita kay ang ilalubong like may isang lubong niya subong adlaw.
Tikon na hindi naman sila pagtugtan manglubong, masubra naman sila 3 ka adlaw. So, may mga ara kita nga mga exceptions. No? Because we have to understand nga ang 3 days ginalagas naton. Sa masunod nga semana, pag-aistoryahan naman ang mga pamaagi nga pagahimuon sa tion buksan liwat sa publiko ang mga patio. Iniagod handaan ang posible pagdinaguso sa mga tawo nga wala makabisita sang ilang mga minatay sang tigkalalag. Iloilo City Government pagalugaan ang mga ginapatuman nga guidelines sumugod sa Nobyembre 1. Nagdesisyon ng alkalde nga halugan anay ang ginapatuman nga guidelines sa syudad sang Iloilo umpisa Nobyembre 1. Lakip diri amo ang pagpahanugot na sa mga fast food chain kag convenience store sa pag-operate sang 24 oras kag dulaon na ang curfew. Sa subong, nagasugod ang curfew alas 12 sa tungang gabi tubtob alas 4 sa kaagahon. Sarang man makabiyahe ang pampubliko nga mga transportasyon para sa mga nagatrabaho sa gabi kag kaagahon. Apang ginklaro sang alkalde, ginadumilian sa gihapon ang pag-inom sang makahulubog nga ilimnon sa pampubliko nga lugar. Samtang ang baligyaanay sang makahulubog nga ilimnon ang kutob lang sa alas 6 sa gabi. Considering nga ara man kita Japon sa GCQ, why kita sa MGCQ, but we will be allowing more economic activities. Ang tanan nga fast food kag convenience stores itugtan ta na para nga mag-open sila up to 24 hours. Amo na ang first. Ang second, ang curfew dulaon ta na sugod November 1. Kaya nagapati kita nga ang mga pumuluyo sa syudad after 7 or 8 months do sufficient naman siguro nga maintindihan nila ang mga minimum health protocols. Magapadayon man ang pagpatuman sa mga ordinansa kasubong sang curfew for minors kag anti-smoking. We will remind everyone nga may existing ordinances kita sa curfew para sa minors which we will continue to strictly implement. Gusto ko man ipabalo sa tanan nga ang anti-smoking naton, sige man gyapon na ang aton nga pag-implement. Nalipay ang alkalde nga nagnubo ang COVID cases subong nga adlaw sa datos sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit Oktubre 29 tuig 2020 alas 12 sang udto. May 6 ka partial confirmed cases ang syudad, 5 diri ang local transmission kag isa ang bago nga kaso. Sa pihak sa mga ginapatuman nga health protocol, may nabaton sa gihapon nga reklamo ang alkalde tuwi sa pila ka mga nagalapas sa mga pagsulundan kasubong sang pagsuksok sang face mask kag face shield, paghugas sang kamot kag physical distancing sa mga merkado. Padayon ang pahanumdum sang alkalde sa publiko nga magkooperar kang magsunod sa mga protocol agod padayon nga mapanubo ang COVID cases sa syudad. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.